Matililipon liwat ang mga nagtilaylain ng mga grupo ng mga sektor para nga pasabton si Marcos Jr. kag si Sara Duterte sa ilang pagpangurakot sa kwartas ng Pumuluyo. Si Marcos Jr. sa subong administrasyon, siya gid ang ara sa sentro sa mga corruption issues. Kaya unprogrammed appropriations gingamit niya para sa mga flood control project. Ang iya bata nga si Sandro Marcos nakuha sa pinakadako nga pork barrel allocations in the past 3 years. So hindi siya pwede ka pamaliban nga wala siya kabalo. Kaya mismo nagabenepisyo ang iya nga pamilya sa amo sining klase ng sistema. So ito sa mga Ilonggo nga dapat manabatged ang top 2 nga mga lideres sa aton nga pungsod. Sir, since 2.0 na ini, mga pila ang ginabulubanta naton nga magaupod sa ining rally, sir? So far, based sa mga initial commitments ng various organizations, expect a minimum 2 to 3,000. Pero similar sa September 21, beyond at sa aton nga projected number ang nag-intra, we also hope nga mas lamo ang maupod man subong. So far, subong sir, ang mga mas madamo gid man as we observe kaysa last time, ano gid ang mga panawagan naton subong ati amat-amat naman nga napasabat ng iban pa nga mga responsable sa ining anomalya sa flood control project. Subong while ginapagawa sa administrasyon nga may ginaobra ang ICI kag ang iban pa nga mga agencies para pasabton ang mga kurakot nga opisyal, pero mas mga lower officials kag mga iban pa nga mga personalidad ang ginatira sa mga investigations. Pero kung gusto tagid man nga ma-stamp out ang corruption sa gobyerno, dapat ang mga aragid sa sentro sang corruption sila ang gina-investigate. Kaya kung ang matabo ang mga lower level ang mga officials ang gina-target, mangin selective ang mga investigations, and we don't expect genuine, transparent nga mga probes. That's why kita nga mga Pumuluyo amo na atong ginaduso, and we have seen in the past 2 months after September 21 nga kahinay gyapon puro tokenistic ang mga ginaobra nga mga tikang para nga pasabton ang mga involved sa korupsyon. Sir, para sa mga nanhiligay non-speaking natin, ano po yung mensahe natin all over the Philippines with this Trillion Peso March 2.0? Ang mga Ilonggo ay kasama ng iba pang mga Pilipino sa ating mga pagkilos ngayong araw. Pinapakita natin na buhay ang Diwa de Bonifacio kasi tayo gusto natin mawala ang korupsyon, at dahil ito ay sistematiko, gusto din natin mawala yung mga batayan para sa organized robbery sa kaban ng bayan.